Nopo. Joining us over the phone is Captain Julius Catalogo. Captain Catalogo, sir, good evening. Si Action Art, welcome diri sa Action firing line. Sir, may gabi sa imo, sir. May gabi sa imong taga-subaybay sa imong programa. So, may gabi sa Salamat, Gid. Although nga daw medyo late na ni gani, siling ko yung advisory sa DILG nga pagpanugot sa PNP, DILG, kag BFP to use light uniform during their duties or samtang naga-duty sila. Sir, effective immediately ang ginambal diri ni DILG Secretary, pero somehow sa PNP do gina-practice naman yung daan sarang pag-usar sang light uniform in order to combat sining porte kainit nga temperatura. Yes, sir. Sir, ang Philippine National Police naman, sir, may mga different sets of uniform. Mm-mm. So, sir, ang uniform na mo, sir, mga tawag na patrol shirt, amo ni sir yung ginaalaw natin, sir, ang atin ng mga personal na magsuksok sa patrol shirt na na-assign sa patrolling area. Mm-hmm. Ito siguro sir ang timing ng aton sir na pag-alaw sa advisory sa aton nga national headquarters nga ang mga lower units sa aton sa Philippine National Police pwedeng makagamit sa natawag na patrol shirt. Okay. So, pero ang sa office nga nag-report, like for example, sa mga camps na ton, ginaalaw man ni siya, sir, nga mo ni? Ang aton sir nga patrol shirt, ginaalaw ini sa mga patrollers naton, ini mga personnel naton na deploy sa mga dalan para mag-maintain na tawag ng public order. Kaya aton ang ato mga patrollers kaya naman nga na-assign sa lower station naton. Okay. Na amo ni sir ang ginaalaw nga magsuksok sa uniforme. And then sir, ang sets of uniforme man sa mga sa mga offices para sa amon sa provincial office, lain naman ni sir ang sets of uniform namon. So, alain gid dapat ang isuksok ninyo gyapon ara sa mga offices. Yes sir, ang uniforme namon subong sir is lain na mayara kita sa natawag government office attire namon. Kita niyo man sir ang aton nga uniforme nga blue naton. And then sa aton mga officers sa mayara kita sa natawag na bush coat na ginagamit sa atong mga personnel. Yes, sir. At kung ang referring to sa ginambal sa ni good Secretary of the ILT, sir, because of our present situation, sir, nga because mainit kitang palibot sa atawad ng financing ni Gata natin observaran sa mataas kitang temperatura. So, it would also affect the wearing of uniform sa ating mga officers sa kabilugan sa Philippine National Police. Pero somehow do hindi man affected gurong ang pag-duty, ang mga police visibility, ang aton mga patrollers, bisan mainit ang temperatura kita, taga sige man ang lagaw gyapon sa mga patrollers tiya Captain, di ba? Exactly, sir. Inibig nga ito, sa considered natin nga ang wala man ni weather, di sir ang aton pag-perform sa aton obligasyon, may dagang paulan, hindi na kainit. So sir, ang aton nga mandate naton sa pag-maintain sa peace and order naton sa every community nagkapadayon Japon, sir. Ang mga aton sir na-observe naton ni sir nga ang aton nga DIT Secretary into consideration man nga tungod mainit man gid ang atong sitwasyon subong babawi ang concern niya sa aton nga just in case natin ang sets of uniform na nasuksok naton sa atong mga kapulisan medyo lain ang temperatura na ginag-create siya pag nasuksok mo. So most likely amo na sir ang gusto nga drive out. So maulat kami sir sa national headquarters kung ano i-advise sa amon ang pagsuksok kung ano ang particular uniform na suksok namon sir. Yes sir, yes sir. Anyway, sundo na mo na kay basi ko may ara gyman na implementing guidelines after the statement of the DILG secretary. Sir, do subong nga balita, there was an incident dito sa Sagay. It was confirmed pero do initial ang nakuha ni action dyan kay ina proceeding to sa ganito sa lugar about sa sining pulis ta sir nga daw napatay. Ano ang information nga nalabot sa imo da? Sir, this initial information pa naman Japon man sila nga ito nining na-receive sining hapon because nga sir ang aton pa man investigation na still nag-continue pa man. Ito nga mayara kita ng initial investigation ng conductor sa aton nga ma-responder dito sa may Sagay. Still man kaulat makita silang natawag ang final report kami for the Chief of Police of Sagay in stating on what will be the result of the investigation regarding sa pag-involvado sa atong isa ka personal sa
na-assign sa Sagaya Component Police Station. Pero ano sir initial info na accidental firing o ano ang tabo sir? Balik sir, ang atong may involved sa mga minor sir, o pinakatawag nato nga child in conflict with the law. Balik sir, ang yan sir nga bata, amo ang considered natin sa nga suspetsado, nga muning minor, 8 years old, and then eventually nga atong biktima din sir, muning atong nga members sa atong Philippine National Police ka natin. Subo ni sir, no? Kaya iya pa kaugalingon nga service firearms ang daw na kadisgrasya siyan, di ba? Yes, sir. Ang nagamit ang aton suspetsado ang iyaging kuha sa box ng taguan siya amay. And eventually, ang atong ginalantaw na so only to intervene sa medyo nag-escalate ng istorya or scenario between sa iyang ilotag sa amay. But nag-resulta sa isa ka shooting incident na naturuhan sa aton sir nga minor ang iyang kaugalingon nga amay nga nagtuga sa iya kamatayon. Gani. So, iniguro mag-survey ining lesson na naman, sir, sa tanan nga police officer. Do you have any reminder, sir? Sir, ang atong kapulisan is well-equipped, well-informed, at well-oriented sila, sir, sa pag-gamit o kung pag-store sa ila armas. At somehow, sir, ang pumibing man lang sa facility, sa balay kabalogin na kundi nga tago sa makamataan o kung sa mga members sa pamilya ang armas katikon in such a way, sir, may harapan kita hinanagtaw din ang mga advantage man. But nevertheless, sir, ang aton mga kapulisan, hindi na pa siguro ang secure pagtago sa armas naton. But in this case, medyo lain ang natabo nga senaryo. Kag iba mo pa na, sir, ang ano naton kadakan investigasyon kung ano ang iba niya mga rasones o kung mga other circumstances nga nagpalibot sa mga incident. Sige, sir. Wala to na mo na ang final report na especially from the ground gidito sa Sagay City PNP. Salamat gid Captain for the time ginatag karon nga gabi halong kamo da sir kag God bless sa imo. Sir, man gabi sa aton, man gabi sa aton sa galing mo pala matulog. Thank you. God bless. Action Firing Line. Ang Public Information Officer sang Negros Occidental Provincial Police Office, Captain Judicis Catalogo. No, kay